Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Programa ni Ricky at Large Arsaga. Puno sang balita, puno sang aksyon, puno sang impormasyon. Programa ni Ricky at Large Arsaga. Kaupo si Sunshine Lacson. May nga po naman sa ato mga palanggang matag palamati diri sa siyudad sa Bacolod sa Bugos ini nga 61 ka mga kabaranggayan sa mas sobra 700 ka mga kapurukan sa baybayon kag kaipi nga mga siyudad kag kabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas, palatuntunan Ricky at Large. Liwat naman mabatian sa kahanginan kabilog sa atong nga partner Action Sunshine Lacson sa pagdulong sa inyo karon sa pila ka mga update naton kag importante gid nga mga reports para sa aton nga mga tagpalamati. Kabilog man naton ang atong nga technical engineer Action Henry Espolgar, back up dire ang nagapokus sa aton sining AP sa Action Radio Toto El Rey. Kay si Toto James daw na ang Christmas pa, no? Although sa aton medyo black gamay ang Christmas. Okay lang. Sa news center naton si Toto Open Action Jan Diaz. Ining inyo abyan sa kahanginan Ricky Arsaga at Large. Pod sa kay Action Sunshine Lacson karon. Ginatamyaw tagid ng aton nga mga tagpalamati sa Sur Central nga bahin sang aton sini nga probinsya sang Negros Occidental. Labi kag labaw sa tanan ang siyudad sang Sipalay nga amo ang aton sini ginalakip diri sa aton nga pagpangalagad tagsagid ka Domingo nga nakaprogiot karon, nakaproblema karon bangod sang bagyo nga si Odette. Nagrabe ang halit niya hasta subong. Wala na tulog-tulog ang aton nga mga opisyal sa mga kabanuanan kag siyudad nga ginagyan sang sining makahalalit nga klase sang bagyo mga kaaksyon. Damo siya sang ginpanghalitan, ginang papas siya sa sining bulan sang Disyembre sa kadamo sang pwede nga agyan didto gid siya nag-agi. Nano balo na gid siguro nga niya daw ka mag-an pang-iguon nga mga puloy-an bla. Kaluluoy ang mga pigado naton nga mga kauturan ara sa mga kabanuhanan kaumhan nagkalawas saag ang mga puloy-an nga tinuig kag tagpilan na kaanyos nga ginaistaran sa aton nga mga kauturan. May mga utod kita nga nagkaladulaan kabuhi bangod sang sining pagpanalakay ni Bagyong Odette sang nagligad nga pizza 15 o 16 bulan sang Disyembre hasta subong way pa nakamubuon, way pa makabangon gid ang aton sini nga mga kauturan espesyalmente sa siyudad sa Sipalay. Ang stress action sign problema grabe, no? Daw makalupog kung pigaw-pigaw lang immune system mo, perte gid. So ang bungan kaga isganan nga vice alkalde karon Oscar Nonoy Montilla Jr. pati na sa mayor dira nga si Mayor Gina Lizares Montilla sa mga city councilors naton. Dugay-dugay basi malabot ta sila kayo hasta subong duway pa kuryente ang syudad sa Sipalay.
bangod ni sa kay Udit nagkalitsi-litsi ang panangabuyan sa aton nga mga kauturanti way natamahimo. Kung mayampad na siya, nagpalagyo lang siya pero ang halit niya kang dalit niya. Sobra ka basta nga ang mga kabuhi sa aton mga kauturan pinang utod ya pa. Nga ara pa kita sa pagkatubang sang pandemic lalos tanan nga dimik do ari na sa aton. Ngano nagkalatabo. Grabe ang sitwasyon bulan sang Disyembre imbis ikalipay sang taran bisan ilisipon lang nga pulo panset da nga ibutang mo sa lamisa mo subong hindi mo na mahimo bangod sa sitwasyon mga kaaksyon. No? Ang ibanti okay pa pero pila lang ka porsyento matyag ko ang okay. Damo gid ang hindi okay sa naagyan ni Bagyong Udit. Grabe nga klase isang bagyo. Why gid ni edit ha? Butsyog ang agiya. Halin sa Bacolod pakadto sa hinubaan nga tirada ang iya. May mga porsyon sa norte nga may ara man nagkalaigo. Pero laban gid nga halit kag grabe ang sikad ya didto sa lugar nga amo ang ginakaganyatan man sa aton nga mga kauturan, espesyalmente ang syudad sa Sipalay, Banwa. Masakit-sakit nga klase sang hitabo ini sa mga pumuruyo ta sa syudad sa Sipalay. Ang mayor kag ang vice mayor, mga councilors naton, espesyalmente sa kay vice mayor Oscar Ronay Montilla Jr. Hasta tagalauna alas 2 ang kagaon gabubo patubi sa container dulong sa mga purok setyos nga wala nagakinahanglan sang tubi nga malimpyo. Ang tanan nga mga tubi nga ginapangkuaan sang aton nga mga kauturan nagkalalapawan sang tubi sang baha. Ulan baha halin sa kabukiran nagkalawasaag pa ang iban nga porsyon sang ila sini nga mga palangabuyan. Wala gid ka hindi gid masagang blang nga sahi sang makahalalit kag dalitan nga klase sang bagyo. Nga ginhatag ya kag ginpaagi ya didto sa ilog, Kabangkalan, Kawayan, syudad sa Sipalay nga natam-an gid subong kay masyado kadamo ang report nga atong nga nabaton. Hindi lang tao nagkalamatay, pati ang mga kasapatan sang aton mga kauturan nagkalawasa agid. Grabe ang halit ya. Ang tubi nga naghalin sa kabukiran. Amo ning ginapa tirada tagid sa aton nga program bla. Halin sang una, ang ining alagyan sang tubi dira sa syudad sa Sipalay, ang mayor nga subada o sapa may mga porsyon dira nga liko-liko ina gin himudusan ina sadto sang administrasyon ni Mayor Oscar Ronay Montilla Jr. nga mapangbuldos ini agod nga mapalapad kag magpangtadlong ang mga likuan o gasigsag nga sahi sang suba dira o sa alagyan sang tubi nga halin sa kabukiran sa inubaan man o kon syudad sa Sipalay para nga mangin maligwa ang pagdalhay abla nang tadlong-tadlong rekta sa kadagatan ang baha kung wala siya sang agyan nga liko-liko o gasigsag ginpang tadlong ini sang administrasyon ni Mayor Oscar Ronay Montilla Jr. sadto para lang nga masulbar ang problema sang baha dira sa may syudad sa Sipalay. Na-report nga ato nga nabaton mga kaaksyon kung nga lumapaw ang tubi sa pika-pikada o kung dahil nga masyado kadako na ginpaubra sa administrasyon, bangod sang sining ginhimo gali sang Region 6 nga DPWH, suno sa report ha, nga aton nga nabaton nga nagpahamtang sila sa mga tamburong sa sining dike nga ginpahamtang sa administrasyon sadto ni Mayor Oscar Ronay Montilla Jr. nga way sa payan nga nagpamalabag ang alkalde sadto nga hindi nyo pagbutangi ina kay ginpalapad gani na ang alagyan sang tubi
kagin pataasan ang pika-pikada ang dike da para nga matawhay ang pagdalagan sa tubig pakadto sa baybayon sang siyudad sa Sipalay. Namang natabo gali naging pangbutangan nila sang ilaplo project nga daw tamburong siguro. Ipa-explicar ta na karon kay Nunoy de la Cruz kung may signal na sila, kay pati signal to may kabudlayan kita. Pati ang atong mga lalambuton to, kabudlay na lambuton. Magluwas ng patrol sang Action Radio, sa Action Brian kag iban pa nagpadulong dito sa may siyudad sa Sipalay agud nga malantaw gid ang sitwasyon. Binutangan galiya sang region to ang pag-insindita nga naggasulat na gani ang report katong nabaton ang administrasyon pa ni Delete Presidenta Pinoy sadto nga hindi na tani pagpadayonon kay mahalitan ang aton nga mga pamuluyo sa siyudad sa Sipalay kung padayonon ina nga klase sang project nga butangan niya sang daw tamburong da nga hindi man parehas kadako sang pinahamta nga pika-pikada. Nga kung in kaso magbaha hindi makarikta na ang tubig kay may sagang na nga tamburong o nano tambutso pinamutan nyo da nga mo ning ginhalitan nyo ang kabuhi katao da nga nag-alawas ang tubig. Sa report nga ito nga nabaton amo ni ang pinakasentro nga problema nga ginhimo sang region ang sabat sang region 6 suro sa report sa administrasyon sadto ni Mayor Oscar Ronnie Montilla Jr. nga testingan lang na kay project mo sa administrasyon ni Pinoy sadto. Tiway may mo ang alkalde kay ti direkta sa babaw man. Putado gid ang ginbutangan gid nila nga kaayo na malangkuntan sa pagdalhay sa tubig o baha halin sa kabukiran sa siyudad sa Sipalay mga abyan. Pero ang natabo nga ginbutangan gid way sa payan nga nagpamalabag ang alkalde sadto Mayor Oscar Ronnie Montilla Jr. nga hindi pagbutangan pero pinabutangan gid kay proyekto kag testingan kay may nagkalamatay subong testingan yung kabuhi katao. Swerte nga abilidad ang inyo ba? Oy, taga-region. Hindi to, tiway man may mo mga lokal guro nga di PWS di sa aton. No, mga district engineer aton. Kaya halin sa region kuno ini mo. Ang pag-insindita. Testingan nyo kabuhi katao. Mga pilang nagkalamatay sa siyudad sa Sipalay. Insindita, mga 17. May mga missing pa. May mga nagkalahalitan nga sa subong way gidya puluyan. Pati ang vice alkalde karon ka ang mayor sa siyudad sa Sipalay gadulong natang pinanid-panid nga mga plywood da magluwas nga may tubig nga problema tanan-tanan nga kinahanglanon sa aton mga kauturan hindi man nila pwede nga talikdan. Grabe ang halit ni Odette. Pati Santa Claus do balabagan niya, balabagan niya gid. Nangita nga Santa Claus ko sa ibang nga porsyon. Grabe, no? Ay, terrible. Action sign, may hapon? Yes, actually, may hapon sa mga taga Sipalay. Actually, diri subong sa aton nga live video sa Facebook. May mga nagapangayo sang bulig. No? Bugas, pagkaon, amo na ganing siling nila, basi kon nalampuasan nila ang Bagyo Odette, pero ang gutom basi hindi nila malampuasan, no? Mayara pagid nga mga areas dera nga wala malabot sang bulig, suno, no? Sa isa sa nag-join o diri sa aton nga live video sa Facebook, pero kabalugid kita nga ang lokal nga panguluhan sang Sipalay, ang mga opisyales dera nagatingwa nga malabot ang tanan nga dapat buligan
kag dapat nga makabaton sang bulig, Action Ricky. So mayong hapon May sa mga pribado tanan- na nga mga organisasyon di sa Sudad sa Bacolod nga nagkapadala naman gani mga bulig to nagmatomato na lang action sign. Yes, oo, May Action Ricky. naka-witness mga gani dito nga may mga porsyon pa, may mga lugar dito nga gipatagaan nila nga ginakilis nila Mountain Dew na soft drinks. Ang tinigang daw Valenciana mo. Di ang si Mayor Oscar Vice Mayor Oscar Montilla Jr. ang pag-insindi ko may ara na sila nga patigayon nga daw masin para sa tubig bla na. Hasta tagalaon na alas 2 ang kagawon kapulaw siya. Kapulaw sila pabubo ka tubig sa container ka pangdulong pang-deliver sa tanan nga mga nakalalisdan nga wala gid sang tubig nga gamiton sa pagkabudlay kun way tubig way pasuga action sunshine Yes, way actually, kapakaunon Maria Kausip nanong matabo sa imo no so dira mo makita nga ang ini nga klase sang atong nga mga opisyal wala nagaisip kung ano nga oras nga ipangdulong tanan na lang himuon para lang nga maluwas kag malambot ang nagakinahanglan gid sang bulig sini. Di may ara pagid man siguro hindi man kadamo man sa nagbululig gid sa sudad sa Sipalay pagid sindi ko. Pero grabe lang nga halit gid action sunshine. Yes, so actually Ricky. So ang local government, ang gobyerno actually kahapon pa daw may statement si Presidente Rodrigo Duterte nga may ihatag nga 100 million pesos sa kada probinsya nga nahalitan gid ni Bagyo Odette. And ang daw mamahala sini ang DILG, no, ang Department of Interior and Local Government, kag ang budget kuhaon sa National Housing Authority. Now aside from gina-provide sa inyo dira nga bugas, tubig sang mga opisyales dira sa syudad sang Sipalay, amo pa ni posible, no, basi kung may mga probinsya sa Region 6 sa Western Visayas nga makabaton sining 100 million pesos. We don't know kay wala pa man gid na specify sang ni Presidente Rodrigo Duterte kung ano or sang national government kung ano nga probinsya ang magabanton sang 100 million pesos, no. Pero kabay pa nga ang tanan man nga nadulaan sang puluyan, kabay pa nga matagan sila sang budget, no, para sa materyales nga matukod nila sa liwat ang balay nila nga naguba, no, bangod sa mabaskog nga hangin sang naglaslas ining si Bagyo Odette. Maayong hapon sa kay Ma'am Nida Bilyote Olarte, sa kay Ma'am Always. Ana Sinoro. Always na yan. Si Ma'am Nida Belyote Olarte nagakasubo gid sa nagkatabo sa siyudad sa Sipalay. Yes, oo. Bangod di inahandom yung pa ini pero basi maka-recover man ang siyudad sa Sipalay na. Di ba? Yes, so Action Ricky. Actually, hindi man lang si Palay, hinubaan, may isa di gani siling ni Sir Roberto, siling niyang kanduni, amo man, dako man ang halit, nga Ilog. natuga ni Bagyong Ilog, grabe Odette, man. no? Yes, ang ilog, grabe gid siya. Kabankalan, kabalo naman tato, nakita tato. Galing Kung kay anong natabo iba sa nga Kabankalan. banwaya nga nalitan mga puluyan lang palang buhian nila pero duwaya sang kabuhi ndula ang masubo gid sa siyudad sa Sipalay. Yes. Kaya may mga kabuhi nga nagkaladula. Plus Yes, pa nga ang mga kasapatan nila ubos man. No? Pa-explain karon ta na karon kung malambot ta sinunoy de la Cruz. Yes, so. Kag ang vice mayor dira sa siyudad sa Sipalay, no? Ang NGCP ganito naghambal nga by February may iban no nga mga areas nga wala pa gid ang supply sang kuryente, and probably by February pa, no, of 2022 mabalik ang supply sang kuryente sa iban nga mga lugar. Although may ara na sa mga rehiyon nga na-restore na ang supply sang kuryente, nabalik ng supply sang kuryente, pero may ara pagidya nga nangin mabudlay ang ilang sitwasyon sa pagkadako-dako sang damage ni Bagyo Odette sa linya sang kuryente sa ilang lugar. So, ini nga mga lugar
posible by January, February, dara pa na mabalik ang supply sang kuryente, Action Ricky. Bohol, Cebu, grabe ang halit, no? Hindi lang diri sa aton sa Western Visayas. Si Miss Aisa from Saudi Arabia is watching. May hapon na, ma'am. Nagapamati, nagupod subong sa aton, no? Si Ma'am Sweetie. Insindi mo siguro lunggo. Si Ma'am Sweetie Bilyote. Always sa barena. Olarte. Tinda mo ba rin? Bilyote, ginigali, ma'am. Abi ko Bilyote. Sila ni Ma'am Nida na sa Kinda mo ba rin? Damon na sila. Yes, so ang siling ni Aisa, totoo po bang Marso pa magkakaroon ng liwanag sa buong Sipalay City? Ang nabalaan ko from NGCP is January or February. Diris makulod may ari Sila pa day, may mga purok mandigani nga waay Yes. gidya suga subong may pasalig hasta 31 ba si makabot man pero wayo na piyo. Sana sa New Year magkakaroon na po ng liwanag buong Negros Occidental. Kasubo ko ng New Year walang liwanag. Tuod na kasubo. Pero alin pa pagbagyo ulit yan nasubuan ako. oo. Nag-blow na lang ako ganit sa ginusukso ko kay siling ko black ko dulain na pagid. Daw, Black Christmas bla. actually hindi lang supply sang kuryenteng wala, hindi lang pagkaon, may ara pagidya sa mga pamilya nga nadulaan sang miyembro sang ilang nga pamilya, Action Ricky. Sa adlaw mismo sang Pasko, isipa bala Disyembre 24, which is supposedly ang tagsa ka pamilya mag-enjoy, maabot ang iban nga miyembro sang family halin sa Iloilo, halin sa Manila, magkilit anay. Tapos sa adlaw mismo sang kinan-anay, ang isaya matumba. Ti imbis nga magkinaon ang pamilya, imbis nga mag-enjoy, atoya gadinalagan sa ospital. Adlaw mismo sa Pasko, wala. Yeah. Nadulaan sang kabuhi. Sa munang sitwasyon sang iban, Action Ricky. Sige. Ang tanan ng mga viewers naton salamat gid sa inyo no. Ari ng aton nga interviewer sa karon direct tagikan sa syudad sa Sipalay. Salamat kay nakontak ni Engineer Henry Espolgar si Action Nonoy de la Cruz no. Paitsindi ko ang ambungan kay isganan nga vice alkalde Oscar Nonoy Montilla Jr. Way na ni tulog-tulog gani. Ara man sila kada bag-ulan sila nagparagtag man sa mga tubi kag kunano da mga panig mga kinanglanon sa aton mga kauturan mga plywood grabe gid Action Sunshine. Action Nonoy mayong hapon under kasubong kag naka-live kita sa FB sa Action Radio para sa ato mga tagpalamati sa iban nga pungsod mabatian ikaw. Actually, may hapon kag may hapon gid sa talang nga tagpalamati sa Action Radio Bacolod. Dako gid nga oportunidad para sa amon nga natagaan mo kami dyan sa Action Ricky. Sa pagkamatungod upod ko sa buong, tupad ko ang ato na pinalangga nga Vice Mayor sang siyudad sang Sipalay. Kaya sa payan nga pwede kasako siya, no? Gapulaw siya, pamutang tubig na para iberbuas kag aga pa nagalikat na siya, no? Kaya na of the nine kami Action Ricky nga nagpundutong sang plywood, habol, kag banig. Sa mga lugar Action Ricky nga kung sabihin ang ilabalay ni wala gid sang minabilin, no? Wala gid ni Chayudit. Okay. So Action Ricky para nga makahatag man kami background sa mga naglatabo dire, no? Sa tong pizza 16 ang Disyembre hasta pizza 17 kati hasta sa mag-aga ang dalasdas ni Baging Odette, no? Nga kung sabihin sa kagakong gid ang grabe igo. So wala ta mahimo kay pagbuot ina sang kalamidad ina no nga nag-abot diri sa amon kadamo gid sa mga nahalitan kag halos kabalo naman sigurong tanan no. So wala lang kita makahatag gid sang update sadto nga mga time Action Ricky. Bisan si Vice Mayor wala makatungod outing kami diri Action Ricky. Maintindihan ta. Why communication, why smart, why globe tanan nga communication. Sa payan gani nga mismo diri ang puloy-an ni Vice Mayor may na-damage man. Ngayon kami pili gani sa Tumbondiro lugar kapot kaya ang nagresponde nagadalagan lang. Hindi pa yan sa lakyan why kami sa communication nga pwede gamiton, no? That's why nga wala gid informasyon nga nagwa halin sa Sipalay for how many days, no? But we have lang ipabalo man sa pumuluyo nga siling ko ang kalamidad nag-abot diri sa amon kag wala man kami mahimo ang masarangan sang syudad, no?
kung anong masarangan sa LGU sa Sipalay, kung anong masarangan sa mga government officials, ako yung mamonitor ko gid Action Ricky kay halin sa pagbagyo hasta sa karon wala pa kami kabinulagay ni Vice Mayor Nonoy Montilla. Kadalo ko sa mga ginggiho niya, no? So isa sa mga nakita sad to nga problema dere tubig ang problema, no? Ang mga refilling station sang tubig diri Action Ricky halos sarado tanan tungod nga wala kuryente. Pipila lang sa ulihi daw isa lang ang nag-operate diri nga refilling station, no? So isa sa mga nakita ni Vice Mayor Nonoy Montilla ang tubig. Nagaidan siya sa mahal nga Ginoo nga naglakat siya Action Ricky. Pagbalik niya dala niya na ang refilling station. Kag nag-ayo din siya sa mga naga-install nga kung pwede mahingagaw kay ngagawon ni isang pumuluyo namon. So mga duha lang kadlaw Action Ricky nag-operate kami. Ginpulawan sa pagpatubod ng tubig sa mga container. Actually, ang mga tunga ng tugani sa adlaw gid ginpilit nga mag-operate gid nga makapagwa na tubig kag kaluy-an nga natigay ang Action Ricky, no? So ginabubuan ang madamo nga mga container kag ginadulong sa mga lugar nga kung sabiin kinahanglan gid ang tubig. And then sa dason nga adlaw personal man nga gasto peti di man makapadali-dali dahil pagwa pundo sa syudad. Si Vice Mayor nang pagwa man sang iya gid personal man nga gasto ano panghatag siya sang bugas, no? So kita niya nga mga tawo nga dapat gid tagaan sa bugas kay wala na balay way nga tibigangan kung wala na sang kalanon that's right nga ginunagi, no? So sa karon padayon gyapon ang iya sini nga pagkadto sa mga lugar ang tubig sige mga lugar gapasalamat kami, no? Si Vice Mayor Nonoy Montilla gapasalamat sa mga pribado nga mga sektor sa mga tawo nga nagahatag bulig. Ang problema lang galing ang mga sulod-lon nga mga lugar amo na ang hindi nasulod mabuligan, that's why nga siya na lang ang gatingwa nga makayo ang dalan nga mangimpasable na sa mga pumuluyo nga to sa nabukid kay sa naumhan nga lugar nga masulod ini, no? So natabo ini Action Ricky sa subong ang bulig nga ginahatag sa pumuluyo wala man untap, no? Pinatinghuan kung anong mahatag sa syudad, ang pag-intindi ko daw 5,000 ang ginahatag subong sa mga totally damaged ng mga pulian, no? But ini tanan Action Ricky natabo ini tungod nga nagsaka ang tubig nga 40 kadalom first time nga experience namon sa Sipalay ang 40 kadalom nga tubig. Nga halos ang salog sang taytay dira sa Kampisang nalabot na, no? Kay pagkaaga sadto pag nagupod ako sa Vice Mayor ginlantaw namon gisulod namon ang mga lugar nga hindi pwede sudlon ginpilit namon para lang makita kung ano gid ang langing kabangdanan kagusto siya sa iya sini nga nanging suspetso nga ining dike nga ginapunggan nga ginakontra niya gid sa una nga hindi na pag-ibutang kuntani kay hindi makahalit ining dike nga gibutang sa DPWH amo ang nanging kabangdanan sa pagdalom sa tubig. Actually kay ari aton pinalangga nga Vice Mayor sa aton syudad parte sa pagtaas ng tubig siya gini maka-speaker si Action Ricky. Kaya wala niya naging pabayaan for the very beginning, pati ang council gani sinigin ko na niya nga mag-ubra sang resolusyon para nga kuntani ko haon na tong day kay nakita ni Vice Mayor Nonoy Montilla nga makahalita to. Ari nga to tinalaga nga Vice Mayor sa aton siyudad Action Ricky. Action Ricky, mayroong hapon sa tanan na tagpalamati sa Action Radio, mayroong hapon sa inyo tanan. Mayor, mayong hapon gid, no? Naibaluan ko nga grabe ang halit nga naabot dira sa syudad sa Sipalay. Upod na kon si Action Science and Action, ang aton mga tagpalamati outside Philippines pakigbahin diri sa aton nga program karon. Nanogid ang ilaragway abi sir ang nagklatabo gid kay ang pag-insindi ko nga pangbuldos mo ning mga nagasigsag sadto nga dalan sang tubi para nga manginhilway ang pagdulos-os sang tubi halin sa kabukiran nga pila ka bagyo kag pila ka ulan nga nagtupa sa syudad sa Sipalay wala may nahalitan diri magluwas lang sa kay Odette sa bagyo nga ini kag lumapaw ang tubi kay may ginbutang nga nga klase dike sang DPWH o kon sang region nga ginbalabagan mo sadto nga daw wala nila ginpabatian kay do gusto lang nila nga testingan ang proyekto nga ini
Pero ti ang halit sang ilang nga gintisding nga proyekto may mga kabuhi nga nagkaladisgrasya sa syudad sa nga Sipalay. Sir? Oris, sakto ka ang ilang ang problema sa baha sa Sipalay. Halos nasulbar na ni ginta. Pero ang atong ginimo earth dike nga akong ginimo no, duta lang abi nga ginimo tas ang dike nga daw serbe karsada sa babaw. Galing nag-abot ang pundos ng DPWH nga obra simento kung kuno ang dike. Okay man ko, okay gid mayo na kay permanente na siyang solusyon sa aton dike nga hindi na mabuhang. Ang problema lang kay may gindugang sila nga hindi dapat na pag-idugang. Ginambalang ko na sila pagkatapos. Kaya na sila namangkot. Siyang nakita ko, human-human na. Ang may ang punta ka nito, nangingagaw ko pa nga hindi na pagsigihon nga patason. Pero hindi Japon bastante. Ang natabo ang tubig, pugo gyapon, ang gidimo ko sa unang gipahalugan, pahugot naman nila balik. Ate, nagklabuhang man lang ang obra nila, kag ang tubig sa nagsuoy. Ang tubig hindi sa magdasig, ilig pa baybay, nagtundo anay, nagsusamon yung pinakataas nga baha. So, ay dahil natabo, sister, palay nga ang mga balay na lambot ang pati ang mga top nila sa tubig. Amo na nga naluluoy. Ginreklamo mo na namon sa council, ng petisyon mo ng barangay, repair back, gintambalan lang ko nila nga maayo na testingan talang bla, hindi lang anay naton pagtandugon. Kaya pagkatapos kung ba, gintagwan ko git sila. Kasi ko, ma'am, ang gintesting ta, damo ang gusto niyong testingan, damo ang nagklamatay sa inyo, sa resulta ng testing. Sir, nanong ilang sabat sinisimo? Pakatuan sang ipa-investigar nila, pa-investigar pero Why na? ang amon niya solusyon siya kakason gina kakason gina ang ila pinamutang nga why na niya amo na naghalit gid dapo. Dapat ngangin butang ngangin ginpamilit nila nga ibutangan dira bagod project ini sang region, sir. Project na ng pagkuhan ko ng river bank protection, flood control ba? Grabe ba? Oo. Kung kulang sa resulta yan, imbis nga i-control yan, i-promote yan, kung sa lang pag-desidyo ng proyekto. So, amo nang naghalit gid for the first time nga natabo sa syudad sa Sipalay, nga kung wala kung tani ini, ginisgahom ta nga hindi iya maglalapaw ang tubig na, Mayor? Amo na, kaya ang ulan, ang bulyong sang ulan si Ding Udet, din pamangkot kong gina ng mga tao dito sa nga naman nalitan. Kaya nga, nagdako ang tubig, kaya ang bulyong sang ulan, mas dako itong nagligad yung bagyo nga dako, ang bagyo lipat lang ko sa gimensyonarya. Yan magdako itong bulyong sang ulan niya, grabe gito yung bulyong sang ulan. Pero ay katilaw tubig nga tagalumapaw, ang pinakadako ito na tilawan ng mga tubig, aralas tuhod. Amo lang to, dasun dula dayon ang tubig, pilalang ka oras, wala na dayon ito ng tubig. Ang karon niya, puno ito na buwang, ay susalin sa kagahon nga lumos ang ila, hasta gid alas 8 alas 10, may nani nga nabuhang, kay kunway nabuhang, hindi punggor, na damo pagid ang nagklamatay. So, bangod sining pinamutang sang region dira para nga i-control ang baha, ang kabuhi sang tao mong wala man nila makontrol da, no? Dako nga halit ini, pilagi ang exact nga nagkalamatay dira, sir, sang natabo ang bagyo nga si Udet ngayon Sa subong pa lang ang head count 17, pero ang sapat nga Carabao baka nga nagkod ginatos ang Grabe, no? sapat.
baboy. Pero ang luyan ko ginin kwan sa Carabao kag baka kay amo ginayang ilang ginasaligan sa panguma. Way Way na. Oh, way labot ka dalagko na yang kantidad mo, may kantidad inaya. Kaya mo na grabe ba back to square one gining aton manguma di. Grabe no. Tigid at ang mga talamnan nga mangaway ga inadabot sa tubig sa una kwan gid na lapawan. Amo nga silisan tao liya nga mabaha mo to kadalom nga ang volume sa ulan hindi parehas tong way pa na ang dike atong bagyo nga dako man nga nag-agi di sa palay nga grabe pag ito yung ulan. Pag-agi sabto yung bagyo, way pa na iyang ilagin pabutang da sang redyo na. Way pa na perfecto. Kay kadamo na sang bagyo nga naglalabay, bangod sang imo nga programa da kag proyekto nga ginpang wasaag mo ng mga nagasigsag nga lagyan sang tubig para nga direkta kay naka-witness gid kuda sa nakaupod kita nga ang tanan nga mga likuan sang alagyan nga tubig nga amo ang nagahatag baha kun kaisa ginpang wasak ni sang administrasyon ni Mayor Oscar Ronnie Montilla Jr. Now sang tumadlong ini kag ginpalaparan ginpadakuan sang administrasyon mga kaaksyon wala sang baha nga nagtupa sa mga talamnan sa aton ng mga kauturan kung may ara gid man masyado lang kasmot kag gadasig kayo ang pag hubas lang no iniya baha nga halin sa bukid hindi pating iya sang region nga ginpamutang nga nagkalawasak man suno sa report nga atong nabaton pero te dako nga sa gabal gid kay grabe na nga kabuhi ang nahalitan niya sa syudad sa Sipalay nga nagtuga ini sang kamatayon sa aton nga mga kauturan kag mga kasapatan pati na mga puluyan sa aton mga kauturan nagkalawasak nang naninsindihan ko nga pati mga plywood kag banig dati gaya parik-parik ang vice mayor naton sa syudad sa Sipalay ang mayor dira mga councilors naton pati na action sign ang banig kay importante man no pagkaon gid tubig gintinuaan sang administrasyon sa syudad sa Sipalay para madulungan sa tubig kay may mga porsyon na nga hindi na magamit ang mga bubon kinagkalalapawan sa tubig mo no wasak gid nga wasak ang sitwasyon sang aton mga kauturan ti damo sang taga Bacolod man gani nga mga pribado dire nga nagpadala na bulig didto may ara nga naka-witness man nga ang tubig na lang nilang isa ka soft drinks no ang guwa yang ako magtigaan kada balensyana ng resulta ya pero sa mga porsyon ini posible nga way gid bala tubig pero subong may ara na nga ayuda nga ginahimo ang aton nga administrasyon dira paagil sa kay pagibuduos ni Vice Mayor Oscar Ronnie Montilla Jr. may masin dira nga among nga supply tubig alaw na last dos ang kagahon ka pulaw pa niya pamutang tubig action sign sa container po na kay Nonoy de la Cruz no so sir kamusta subong ang sitwasyon gid dira no kay ini nga nga ginhalit ya sang naghalit na sa aton da kato bangon tan lang ini nano ang pinakaimportante gid kag ginalantaw naton nga kinanglanon sa aton nga mga kauturan da sa syudad sang Sipalay. Okay. So para tubig do sulbado na no kay damo amo ginang pinakaimportante na amo ginang nagkulang gid sa amon primero subong bastante na ginaulat naman pagkaon naman mga bugas amo naman na subong so next week bugas naman ang amo ni dira mga food packs naman so subong kasi na kami pangatag sa food packs pero sang ligad yang inadlaw salamat ko sa akong pakaisa nga si Aldrich Chua kagang iya ko nga si Roby Cortez among dito ang una ko nga dala nga food pack diri sa ginpanagtag ko among dito na tilawan na ito kay way patuya daw niya nakapangatag na kosto sa mga food packs to sali hindi lang gisado ikadamo pero dako na to pasalangatan kag tubig kay stotin po way pagid way pa man kami di refilling station so subong ang refilling station di amo ning balbal sila di mga estimate ang akon nga ginsuma 15,000 liters ang amon nga gina-distribute kada adlaw bawa nga mineral water way na napatay ang makinata silang may kaso ang kuryente tada subong elektrisidad tada mayor kumusta
Ang elektrisidad ang balano ko nga tilawan nila ang poblasyon lang nga apat ka barangay. Oo. Ikalima sa number 2 do pasigahon nila before sang 31. Oh, thank Sang you. January 31. So kabay pa matigay nila kay kadamo gitong palibot ang dahol palay daw layo pagid niya kay damo pagid sang nagplaguba. Oh. Si Action Shine, may dugang pamangkot, Action Shine. Mayor, mayong hapon, no? Si Sunshine Lacson, Mayor Montilla. Actually, may mga overseas Filipino workers kita nga nag-upod sini nga hapon from Saudi Arabia, no? Si Miss Aiza. And siya mismo ang nagpahibalo nga may ara pagid sa mga areas dira sa syudad sang Sipalay nga wala pagid sa mayor malabutan sang bulig, no? May iban nga nakabaton bugas pero silinggani nila medyo kulang, no, para sa ilang nga pamilya. Mayor, ano ang mensahe mo para sa sining mga utod naton dira sa syudad sang Sipalay nga wala pagid malabutan sang bulig, Mayor? Sakto na. Amo na subong ang ginatutukan niya sa administrasyon. Namo na bedo sang administrasyon Ispalay ginatutukan ang mga lit na mga area naton nga hindi accessible iba na hindi accessible pa Japon sa subong. Sige na pa ideyaan ginamon nga bisan tao na lang ipadala dito. O kung napabalo lang sila patawag lang matabo sila. Kay ang along the road ya subong along the highway kag mga open mga lit man pero open nga dalan ya why na yung problema kay damo na kasang private nga nagabulig ang mga LGU di pila na kay LGU nakita ko do 5 na kay LGU ang nagabulig di padala sa ilang mga gamit. So salamat gabi sina kay dako gid nga bulig sa amon subong. So amo na sila sa tuod na may mga area kitang ay tanan masapakan do diri lang ta permi concentrate sa mga major. So subong amo na nang ginatutukan namon. Okay, Mayor, salamat gid. Okay. Sa sitwasyon subong hindi taman may ara nga hindi malambutan dira, hindi kamo magkabalaka, lambuton kamo ni sang administrasyon sa syudad sa Sipalay. May mga kauturan kita diri sa syudad sa Bacolod nga nagapadala man gani buligid man sigatag na malang bangod sa sitwasyon nga natabo sa syudad sa Sipalay, no? Kita naman nyo tanan kung ano magtrabaho da ang administrasyon sa syudad sa Sipalay plus aton nga mga kauturan dira nga kinahanglan malambutan gid sang bulig. Ang kakinahanglan sini kay hindi ba lang isa, duwa, pila ka gatos kalibo ka mga utod naton dira. Sa Bulubantao, Mayor, ang kalitan ng abi sa sining bagyong audit dira sa syudad sa Sipalay, mga pila ka milyon? Dako gini ang bahin sa agrikultura kagid livestock kag kabuhi amo na kag balay gini ang balay gini subong na nagpaguba perting hangin mas ang hangin niya mong hindi magwanta ang bilog nga balay nga simentado pero wala top Kawasak. ubos gid niya Grabe. amo na hindi tara ng mga balay subong alos nagka-rosdak ang mga iban pangwaan na to amo na bla kadako sang alato bangon yung problema ang daso mga problema ning ilang mga building material naman. Ang pagsindi ko sa report kina ni Action Unoy dira nga may pati mga personal mo gin ko na abono mo na bangod kinanglanong gid sa aton mga kauturan, no? Sa syudad sa Sipalay, sir. Kinanglan gid kay siling ko kung ano man lang pulos na dasang sige parking na sa budiga ta kung hindi na kabulig sa ato subong kinanglanon isang tanan. So tanan nga pwede ko mabulig ko na lang gid. Ay makita ta lang na ay importante subong matagaan solusyon kag ang ila problema kay way labot ang ila palang buyan dula ang ila may mga kalisod pagid sila dako kay na iba na dulaan sa naibana nila pamilya kagang hindi sila kabalo kung anong siguro nila balay nila ila pang umaway ila kayo sindis mo so mo nang dako gid namon nga latubangon na problema. So maintindihan ta nga tanan ginaplanuhan na ninyo dira sa inyong administrasyon ni Mayor Gina Lizaris Montilla, no? Kag sa inyo nga mga opisyal dira sa syudad sa Sipalay sa pagpamuno mo bilang BG alkalde dira karon ginasigawan ko nga bisan paano makabangon
kag makarecover gid ang palangabuyan sa aton mga kauturan. Kabalo ka si Vice Mayor Oscar Ronnie Montilla Jr. may mga matanyog ini nga pananawan nga sadto do gindamguya lang pero natuman bla, no? Natagaan sa katumanan. Ini mga pagtilaw man siguro bangod bulan sa Disyembre. Amo ning pinakamasubok kay bulan sa Disyembre inigo kita dire, no? Wala sang way mahalitan na. Halos tanan halitan. Mas subo nga klase nga palangabuyan gid kag ang aton sa naging sugata nga kasakitan ang syudad sa Sipalay kag iban nga mga banwa man, no? Damo nga halit gid ang nahimo ni Odette. Pati si Santa Claus daw nabalabagan niya na traffic, no? Pero tiway ta mahimo. Ang nagluntad dira sa syudad sa Sipalay gid si gahom sang tanan nga makabangon gid Japon ang aton nga mga kauturan bangod sa inyo dira nga pagpaningasog, sir. Oo, to ako na Philippine Army aling sa Mindanao nagbulig sa dire padala ayuda pati dako nga bulig. Okay. Atanan na lang nga sektor daw ari di ka bulig. Nang panggit apreciar gid sang publoy ang palay ang mga bulig sa tanan. Kulang ako nga lipay lang ko kay damo gid ang sa problema naman nila. Gani man. Base may ara ka pa nga iminsahe sa aton nga mga tagpalamate, sa aton nga mga kauturan, plus ang imo nga pagpasalamat man sa mga nagbululig dira, no? Sa syudad sa Sipalay, sir. Kaya mula na, nangan lang gid hindi tagid ni masulbad na yun, pero ginatingwa ta, kag motobla, siling ko, yung hero, tawag na sim lang, siling ko, pila inyo iatag sa isa ka pamilya, hindi na pwede nga tagaan mo lang na duha ka paned ang isa ka pamilya, si ano nilang ilatop na roy, dugidugon lang kung din sila. Kadlawan tas ni perting problema na kadlawan tas imo ba? Ito gidugon lang. Muna bla, dako problema na kay kadabo sa balay nga naguba. Ti libo ka libo-libo lang asin do pilala ka balay guro matabuna makapuloso na. Dako gid nga kinanglanon sa material. Ang provincial government nakapadala na bulig dra mayor sa imo. No. Ang provincial government na may ayuda naman nga napadala na sa inyo. Damo si si Gobernador Lacson RD isang ligat kadlaw. RD Fiscal Commander nito RD na atag gining hindi lang ani pangatag pagkaon mati ko nagdala pa sila sang do programa nga pasadya sa mga tao. Okay, ini-entertain nila para malipatan man nila problema. Dali na gid, no? Ano tong report nyo mo action chanchan kay nang presidente ta may ara nga ipang kwan sa kada probinsya? Yes, mga 100 million ko, no, Mayor, ihatag na sa mga probinsya nga naapektuhan sang bagyo. But wala ma-specify gid kung ano nga mga probinsya. Pero as far as I know, from Western Visayas, siguro basi may ara, no, nga magabanton sang 100 million pesos. Hindi mo ito pagpabayaan guro sa presidente, Para na siya sa kwan, sa mga, para sa materyales, bala. Mga materyales. Para makapatukod sang balay. sa balay, ang mga typhoon Odette victims. Diba siya makumpleto na hindi na maidog-idog guro kung magwala ka paned nga sin. Kadlamon ko sa kay Mayor Oscar Montilla. Idog-idog ko ng duwal ka paned. Basta makumpleto na Mayor. Sa kabay pa aksyon aksyon sunshine na mag-abot ng ayuda, kailangan dungan, hindi pwede ba si maunang lansang ang sin, pero ang kahoy ulit, hindi isa kasugod guro sa obra. Dapat gid padungan tuod, no? Amo na nabiliban ko sa ambungan kag isganan nga alkalde, vice alkalde sa San Sipalay. Kay bisa mo na nga problema makahatag pa sa sang pwede makaguba sang problema sa ato mga kauturan. So, base pa man lang kung makaabot na kag madungan man, at least makompleto kag hindi na maidog-idog ang atop kung action siya, no? Kung matuod din ang ayatag isang presidente, pati yan tayo na, kaya presidente na yung gambal, ang probinsya ta nahalitan, gid, no? Espesyalmente sa syudad sa Sipalay, iban pa mga banwa, kinanglanon ini. So, Mayor, halong ka dira, salamat gid, sang tiyempo mo, baluan ko nga kasako ka, kapoy ka, halin pagtapos ang Odette, way ka na gatulog-tulog, pawayan mo ang lawas mo,
no? Grabing deliveries ni mong perting obra yagid, no? Tiway tamay mo. Iyan ni obra. Sir, Para, stabilize ko lang, te. Okay naman, stable naman sa mga. thank you. Thank you sa imo mayor, no? Sa siyudad sa Sipalay. Okay, thank you. Aksyonoy. Enrique? Daw ba? Do okay man to kay gusto na ko lang kumpleto lang nga importante nga hindi lang maidog-idog bla kun duha lang ka asin, no? Madami. Grabe. Amo na. Grabe si Yoros Carmontilla magtira, mag-joke, no? Pero ang balto blad ang balto device ng Noy, nga ako makapiti man na maghatag material ng dungan. Gani man. Na to dang sin mo ng lansang way pakahoy, hindi man to magiho. Basi matuktukan pang lansang blang material way pa. Takat tumuto bala ati ano na siguran nga arang lansang mo may tuktok no. I-update lang ko sang balita sang nagakatabo ged Aksunonoy kay ang Chimpo kon medyo gagngirit naman. Pero salamat ko da sa aton sini ambungan kag isganan nga bisi alkalde Oscar Ronnie Montilla Jr. Nga bisan paano nakapadula sang stress bla sa aton mga kauturan asa naka-monitor lang, no? Para sa aton mga tagpalamati kay atong mga viewers. Kaya si Ricky, maka-witness kita, no? Kita nga ako nga ra sa media, doon natabuan gid sa matabo ining nga kalamidad diri sa amon. Nakita ko man na Action Ricky, no? Ang pagpaningwa man ni Vice Mayor Nonoy Montilla nga siling ko gani siya nagligad to di plano pa magatulog pero sugod sang nabutang ning refilling station sa tubig do kagahon ng permi kay hindi pa pagutatan kundi mapuno para preparado na para buwas ni deliver, no? Okay, So ang amo di Action Ricky ka pangamuyo lang kami sa mahal nga Ginoo nga gaydan pagid kami mga tao diri nga mabaton dia sang tawo palugpayan ang ila balatyagon ang ila paminsaron bangod nga sakit man sa bahin nila nadulaan sa mga pagkabutang, especially nadulaan sa mga kabuhi, mga mahal nila sa kabuhi, Action Ricky, no? So, sige lang. Hindi lang sa magdula pag-asa. Importante nga ara da ang aton nga mga public official nga may dugan gid yang matutuod para sa tao. Oo. Sige, Action Ricky, salamat kid sa salamat kid Action Sunshine may hapon si Max Sunshine. Salamat kid ha. Christmas. Salamat kid sa Lalo lang Merry sa Christmas. piyag Christmas na lang. Sir Nonoy, kapila ko da magbalik sa Sipalay, daw kaduhagid. Way ko tiyempo mangita sa imo. Wala mo punta ka lang ko Action Sunshine magkadto ka diri ari lamang ko di ha. Next time na makakadto ka ha. Sige. Sige. Action Sunshine na Action Ricky, salamat kid sa Chimpo nga ginhatag. Alon ka da. Oo, kagsa kay Vice Mayor. Action Ricky, salamat kid. So, sa gyapon ari lang kami diri sa Sipalay. Ay, dali lang. Action Nonoy. No, sa mga pumulo yung Sipalay nun. Action Nonoy. Ano tong inyong da may ara ka nga ipabalo kay na ano tong inyong celebration da? May ara ka da? Okay na to ang inyong ano to? Anniversary da o ano to? Church anniversary na mo to kay Action Ricky. Okay na. Sige. Wala magali ko to makaton sa church anniversary kay di kama ko sa gintos ni ni Vice Mayor nga magdulong sa mga tubig. Gani man. Ati irigad sa landa sa ila. Importante nga ara ka man gyapon da kay balo ka mo sobra pa ni sa pastor si Action Nonoy subong mo. Sige. Sige, Action Ricky, salamat kita. Ayos Kami dia, no? Kada ang pagtingwa ni Vice Mayor Nonoy Montilla, makabulig sa tawo kanang posible mahimo, ginahimo gid, no? Kag ginapasalamatan pagid ang Jamont Grocery, kag ang Jamont Hotel sa support nga ginatag, especially sa sining tubig subong ning water filling diri nga na plastar, kag ginapanghatag libre mineral water libre. Ambot may ari man ka panghatag di mineral water, ambot ko sa dinas na gakwang iban. Basi hindi na guro mineral water basi ginandos na to sa akwang ang amo ni may sanggid no gini basta sigurado ina nga ang mineral water da alin sa Jamon Hotel da sa inyo da way na problema. Sige Action Ricky, salamat kid kag kamay pa kaluoy sa aton mga Ginoo magapod gisaton. Salamat kid Action Ricky, Action Sunshine. Okay, thank you very much sa kay Action Nonoy de la Cruz kag sa aton sa nga ambungan kagisganan nga Vice Alcalde Oscar Nonoy Montilla Jr. sa siyudad sa Sipalay nagsigo-sigo nga aton sining orasan ginatag tag tiyempo sa ila kay importante gid ini. Action Shine may ipahabol ka pa kay dako blayran mo may dako bayan. Sige.
Daway nagid oras. Anyway, salamat sa tanan. Mayong hapon sa kay Mrs. Marisa Gamilong and Dr. Tess. Sa tanan nga nag-join diri sa programa ni Nagawa lang. Ricky, mayong hapon sa inyo. Dali lang kay ginkuan ko na to. Actually gin-close ko na, no? Okay. Okay. Oo. Pero salamat sa tanan. May mga dason- taga Kingdom of Bahrain nga nag-join man sini nga hapon. Si Ma'am Nida, si Ma'am Kadamo actually sa ila. Si Wala ko Sir Lister, isa-isa Sir Lister to, kaina. ato nagbuhi bla sung kwan. Sang star din ano mga 800 gid sa naligada. Oo, ay siya naka-join subong. Sige, tamo yawa lang. Bisan wa Si siya Ma'am naka-join. Nora Ariman, amo ni ginakadlawan niya nga idog-idog lang kuno gamay. Si Ma'am Nida Bilyote, Olarte, ano ka manin nga sin. I mean daw kaladlawan gid man no, nga tagduha ka panid. Sorry ni Ma'am Nora. Pero may nakakadlaw ta subong hapon. Si Ma'am Fernie Española nag-upod man sa imong program Action Ricky. So salamat sa tanan. Tanan nga mga Especially- viewers, salamat Oo, sa gid. tanan nga viewers, salamat gid. Alang-alang naman timpo ko basin dako pag ikaw ni balayan ta. Action sa pud kami ni Action Henry's Polgar ang aton nga mga naga-focus dire no. Kay Tutoy Ray kag kay Tutu Jim. Salamat gid sa inyo no. Kag sa aton nga news center sa ngalan sa amon nga station manager Action no na magbanwa. Sa tanan nga mga anchor man sa Action Radio, salamat gid sa inyo, no? Kag subuman sa atong secretary po sa Katoto Edmond, salamat gid sa kopi mo noy, no? Palupang dula, stress ang mga gimbang buhian ni Mayor Oscar Montilla. Bisan paano nga grabing problema pero makayuhom ka pa, no? Tios to man ang tiradaya. Tiradaya nga kun may ara gid man inang kulo kompleto na lang ano para nga sigurado bla kundo hindi masalangan okay man lang nagyapon amat-amaton lang Porque may action change and action ng inyo abiyan sa kahanginan Ricky Arsagat Large na tamyaw gid sa mayong hapon madamong salamat sa aton nga mga tagpalamati sa aton mga viewers. God bless sa inyo tanan-tanan. Salamat gid Ricky Arsagat Large sa Bacolod Action Radio.